Sa number 5, 19 anyos patay matapos mabunggo ang iya motor sa truck nga nagapark. Halin sa iya ulubrahan ang 19 anyos nga rider sang siya nakabunggo sa nagapark nga Isuzu 10-wheeler sa tubang sang Homes Royal sa Barangay Alhis, Bacolod City, Domingo sang kaagahon. Bangod sang impact, naguba ang motor sang biktima nga si alias Dennis, taga Barangay Kabug sa Bacolod. Nagwa sa investigasyon nga padulong sur sang circumferential road ang motor sa nakabunggo ini sa pangulihi nga bahin sa nagaponto nga truck. Nakaangkon ang rider sa madamo nga pilas sa iya ulo kag iban pa nga parte sang iya lawas nga nangin rason sang iya kamatayon. Ginsiling ni Police Major Elmer Bonilla, Chief ng Traffic Enforcement Unit, ila pa ginahibalo kung may early warning device ang nagapondo nga truck apang base sa ila investigasyon, madulom ang area. Sunod sa tag-iyas ng truck, isa na kasemana nga yara sa lugar ang truck kag ginakayo bangod sa guba nga radiator.